Action Hotline karon nga adlaw Sabado na kita Enero 18 tuig 2020. Action Hotline. Ari na kita sa ikatlong Sabado sa naunang nga bulan karon nga tuig 2020. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati hindi lamang sa on air kundi ang mga nagaupod man via online. Action Hotline. Bangod ang Action Radio Bacolod mabatian hindi lamang sa inyo mga transistor radio. Bangod man, mayara na kita or available na kita mabatian na ang Action Radio Bacolod via internet. No, pwede kita mabatian pagi sa YouTube, ara man sa website sa Action Radio Bacolod, lakip na sa aton Facebook Live. No, pwede kami mabatian din kaman nga bahin sang kalibutan, palihog lamang paalinton, pahibalo sa inyo mga himata, nga available na kami online ang Action Radio Bacolod. Action Hotline. Mga pangalagad naman kita tob-tob alas 9:15 karon nga aga sa Sabado nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. Kabuylog tag karon nga aga si Action Henry Ispulgar sa technical side, back up ta. Action Dorel Cabato, kag Action Elry Dotilios. Amo ni sila ang aton mga partners karon nga aga sa inyo palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. Nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton hatagan pagtamod today diri sa Sabado naton nga presentation. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, update sa kaso nga pagpatay sining e-bike driver, no? Kumusta? Ano ang latest investigation? Sang kapulisan na matapos ang ginlutang ini dira sa may area sang barangay 30? Action Hotline. Wala niya pili subong no? Bisan sino na lang matsambahan kag daw kasimple na lang nga ikomiter ang isa ka krimen, na sino man ang mangin subject o sino man ang target, daw ko pamatyagan ko daw wayag nga problema, bisan pa nga makita ta do kadamo man pulis sa palibot sa Bacolod nga naga bantay, no? Nga naga duty, pero tingala ko daw ay ga respeto, daw wala lang sa ila ang presensya sang otoridad. Daw pamangkot sino naman niya nga gilutang gining tao ning ang tao ning nagadala man lang sang electronic ni nga bike nga may ara sidecar nga ginpatay naman ini. Anong madalom nga motibo? Anong investigation sang kapulisan? Action Hotline. Plus, ang update man sining isa iya ka ginpatigayon nga drug operation kahapon sang City Drug Enforcement Unit. Now, ang City Drug Enforcement Unit sa diin nag-recover naman sa mga 420,000 pesos nga value sang shabu. Action Hotline. Wala untat nga operation kag recovery sa mga authorities sang illegal drugs sa Bacolod. Tituod gid man, nagabaha gid man ang supply sang droga diri sa Bacolod. Katiway man untat operation sa kapulisan mo. Action Hotline. Damo man sa mga recovery nga nakuha ang aton mga otoridad. Grabing mga sindikato, no? Why gidya ka mo nagakataha? Action Hotline. Kag, update man kita dugay-dugay sa kirontang aton sining patrol team. May ginrespondi, may katuan nga isa ka lugar, may ara man operation dito. Action Hands, liog lang ko check sila ni Action Jan. Dito sa area sang Northern Negros, basi kung may ara na sila update mo lang. Action Hotline. Kag pila pa ka mga balita nga aton tutukan. By the way, sa national, ti do Chamba ini, kag mayong balita ni para sa sumong nagapungko abi, no, nga tagapamuno sang Philippine National Police, nga sadto ginbutang temporaryo lamang, no, nga siya ang mag-auyat o caretaker. Philippine National Police kay may balita nga daw siya gid, no, ang pilion
ni Presidente Rodrigo Duterte. No, nga mangin next PNP chief. Okay man, no? Okay man si Gamboa. Okay man ang yes ni performance. Action Hotline. Baloon ta na karon na. Kag, of course, hibaloon tang mga update sa dalagan sang politika 2022 pang-eleksyon po damo na ang nagatayada, no? Dayaw ko sa mga tao. Ang iban sige na subong libot-libot no? Sa pagkadto sa ibang mga lugar, bangon nga gusto Manila nga mag pakilala na Action Hotline. So anyway, amo nang pilag ka mga gusto na to ni Baloon, no? Nga mga update karon na dugay-dugay. Anyway, alas 8:10 na, Action Radio Philippine Standard Time. Baloon da karon kay Lieutenant Colonel Ariel Pico na nung update sa ilang investigation parte sa Gintiro ni, no? Nga e-bike driver, no? Kay daw hindi na gid mayo how nano niya man kadadlaw na lang ni nga may balitaan kita o report kita nga may ara sang ginapatay. Action Hotline. Pero kasimple na lang niya. Ay, yawer, daw ginakulbaan magkita sinaman. Ang kumpletong manitali sila mga kaaksyon. Mabatian sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolog man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolog saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolon man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolon saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong Ang Radio Philippine Standard Time, alas 8:22 na. Nasa aton sining mga ka-aksyon, bantayan nyo din karon sa Aksyon Radio Bacolod, gamiara naman sa panibago, ma-update kag development. May mga operation pagido, ngayon muon, na karon iyang adlaw ang kapulisan. Din ini nga lugar, din ini siya patigayunon, bantayan nyo lang diri sa Aksyon Radio. Action Hotline. Now, balik na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now, kaina, kundi ginatag kung sa inyo kagusto kung tani kuhaon ang latest investigation sang kapulisan parte sa Santong Gintiro bala nga nagamaniho na naman o nagamaniho sang e-bike. Tiambot anong nagkalanabo sing una mahapos malang tawgan ang BCPO Director kag ang Public Information Officer sa Bacolod. Sa BCPO, ti pirambot subong daw kagabudlay sila kontakon. Action Hotline. Kag daw kaninit na sa mga statement kay ila sining nga ginabuyan. Now, galing ti may crime na naman nga nagluntad diri sa Bacolod. Ang pulis, kung pamagkuton mo, ti sining nila, this is an isolated case and the police is still on top of the situation. Ti galing siling ko do karampant na gini. Ang problema siling ko kay duwa ay nagid katahap ang mga lawless element sa paghimo sang krimen. Kung ini isa ka personal grudge o dumot sa isa ka persona nga gusto nila patyon, pero tiyang ang kalain galing nga why sila kadlok sa paghimo sang krimen anuman nga oras mga kaaksyon. Action Hotline. Remember nga natabo kay Kayo Siktaan, ti adlaw to iya, no? Kasilak pa, masadag pang kalibutan sa ginhimo tong crime. Kag iban pagin nga mga cases. Ti ganing ariyo pati nagnagamaniyo sang e-bike, dulugan ng sang van, lutangon,
ipatay Action Hotline. Ano naman, ano na ning gatabo sa Bacolod, this is still normal? Or a normal trend nga dapat ato na lang batunon? Nga tiyan mo na ang sitwasyon subong mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Wilson June Gamboa Jr. Kuhaan ta sa siyang reaksyon kay most of the time si Vice, amo malaning galambal, Vice Mayor Elcid Familiaran, and the Committee on Police Matter nga si Councilor Al Victor Espino. So, mga konsyales na ton, di, mga opisyales na ton sa Bacolod, nang iban daw, hindi na gani bation, niya kag daw ay nagpakita na mo, daw ay naman ga hatag sa mga statement. Councilor, good morning. Mayong aga, Sir, sa tanang-tanang nagapamati, mayong aga. Sir, ang iban nga sektor, ang IBP, last time, nakuhaan ko man reaction, ang abal nila ti, party drug operation, why gid problema siling sa IBP, kay ti trabaho, gidman iya sa pulis, pero sunod sa IBP, dapat ang rule of law, kag sundon lang, kung ano nakasaad sa kasuguan, na ang due process dapat ipatuman. Tigaling kay siling ko doon na uso na ni Bacolod, yung daw kanadlaw, amon na lang ni, makabati na lang tanga balita, may ginatiro sakay sa van na suspect or motorcycle riding suspect daw. I mean, doon ay nag-isla katahap ngayon ni time of the day, pwede sila kayo mo krimen sa Bacolod, sir? Well, kung masami nga ginahambal ang aton ng mga kapulisan nga highly isolated cases, we are on top of the situation. Ano niya kung silingon tabi nila nga wala kita lead. We are faced with the blank wall. Shabulay City. Ano na yung buot silingon naton. Okay. Buot silingon na yan na hindi na natin kontrolado ang peace and order sa syudad sa Bacolod. Pati yung kapulisan natin na hindi man nila mapatuman ang ilang mga obligasyon na this is highly police matter, police work. Ano ba lang police work? Hindi ba lang investigation, gathering evidence, and then gathering of lead. Kung kita nila nga, blank wall, in other words, hopeless ang tao. Kag siling kita, iskan pagani nga, sa tuanay, every time na may pinatsanay involving high crimes, involving high well-known personalities, until now, unsolved, first time in the history of the city of Bacolod, nga isa ka incumbent barangay captain, yung patay. First time man, incumbent councilor, attempt in ambush. First time, ha? And broad daylight, pinapatay ang isa ka abogado, isa ka law enforcement unit member, ginakidnap, kag wala lead. So, in other words, lalo ka ang ginakulbahan natin sa meeting. It will, in fact, ara na gani, nga ang kaglo, kakulba, ara na sa kadamaan. Okay. Pamuluyo sa mga syudad sa Bacolod. So, hindi natin yung ipagtugutan kung tayo. Ano mo lang nga. Yes, sir. Pero kung as part of the council o saan kanyang panunsod diri sa Bacolod, do you think dapat may arat na sang kwan ini? Ma-patch up na, may arat na solusyon nga matag ang pulis sa sining mga insidente nga nagaluluntad sa mga inablang. I mean, iway na ba na sang oportunidad ng mga lawless elements makahimo sang crime any time of the day, Councilor? Kantani, may ara at least amo manggaling na nga ginapapanaw ka ginapasarami na natin resolution after another resolution. I hope makuha natin ang ilang atensyon sa sining na bagay. Okay. In fact, dapat na mga opisyalis maghatagid sa mabugat
nga mga tinaga na kung sabihin na alarming na ang nga sitwasyon diri sa siyudad sa Bacolod. But then again, kung kita mismo mga opisyalis do tabunan naton o ginatolerate na naton sa uligi yung mga common people amon ni sinunglan naton ang mula ay sa blasang isarang kagula yang ibato amo lang diling ko ang sa uligi ang magar tindog kag magapamatok sa mga bagay. So in other words, lawlessness leading kita sa ginatawag naton lawlessness sa uligi. Inakulbaan pala namon kag nakon sa tubog kay tungod na alarming na kayo ang pinatyanay district sa Bacolod. Yes. So you consider it as an alarming situation? Oh yes, alam sabay ka ini mga resolution hasta sa ulihe galing matabo nga na helpless na o hopeless na kita. Ginapasaran din naton niya sa una so permi ang resolution for siling binaton for the early resolution and for the apprehension, immediate apprehension for it. Wala sa ginapon kung kita sa binatagaan ng resulta. Aha. Pero tingwa gyapon tingwa gyapon naton yung magdalay naton kung modibit ni naton sa ito lupang o dabi sa atong kapulisan. Sa atong mga kabantayan, hindi ini normal, hindi ini siling naton nga isolated cases. This has become already a regular occurrence diri sa siyudad sa Bacolod. Yes, sir. Now, in a way, isingit ko lang ni Kayari ka na ginman. Ang party update siya sa inyo sa Amlig Tubig, lalo na itong latest man? Ang latest, sir, na napadalaan na namon sila ang opisina ni Senator Dick Gordon, ang Red Ribbon Committee, na magapa-investigar niya sa prime motor. Okay. Ang iyas niya nga tuyo, gano'n niya prime motor kit. Kag of course, anytime ini nga mga inadlaw or ini nga mga semana, ipatawag kita sa Kongreso, participating sa ongoing investigation nila sa mga public utilities, water public utilities. Napadalaan niya namon ang isang position paper, position letter, ang board of directors. Ginbaton man nila lapit 20,000 ka mga signatures na nagapamakot sa sining tikang i-privatize nila. Okay. Padayon sir, kag sige na. In other words, ang damo na ng mga persa nagaupod sa amon kag kuana namon intensify pa yun namon ang amon nga tikang kay ang tawo nakabalo na, aware na sa siling nga issue. Kaya kung anong matabo doon sa Metro Manila, amo man ini ang matabo ni sa siyudad ng Bacolod. Aha. Sige. So just keep us posted kung ano ginaman ang latest update. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Madamo gid salamat sir Art kag maingaga. Action Hotline. Councilor Wilson John Gamboa Jr. siningati ining nagkatabo subong sa Bacolod City. Siling niya dapat may ara na sang nagakaigo nga statement, especially the local government unit o kung ang tagpamuno sang syudad sa Bacolod. Of course, kung nato nintindiyon, no less than Mayor Bing siguro hindi lang mga konsihales, kundi mga matagaskin nga official sa Bacolod City. Action Hotline. Kung gina-consider lang nga normal ini nga trend, nga normal ini nga sitwasyon nga may pinatyanay, at isubiit, amo na nga at least ang tao sa Bacolod makabati pagkaaga may report, may isa ka negosyante, may isa ka ordinaryo nga tao gintiro sang nagasakay sa isa ka salakyan or sang motorcycle riding suspect. At least mambalang tao nya ba na normal na Action Hotline. I mean doa mo na bla tisiling ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. This is an alarming situation nga dapat ining mga lawless elements magbatyag man sang katahap nga magarespeto man sa otoridad sa paghimo sang crime. No kay subong niya
mag-amo ni ginawa sa pulis ang kampanya. In fact, kung madumduman nyo, ang pulis gani kampanya pa sa against sa mga persons nga may ara-armas pero nag-expire ang lisensya. May mga armas yung ginahuptan pero wala gidyas ang lisensya. Pero amo niyo, ang mga nagakuha sang ila sining nga mga LTAP, ang nagakuha sang ila sini legal nga mga armas nga way lang makarinyo. Kung lang taon tagani mo ni mga tao nga do ka responsible gun owners kay gusto nila iya nga maka-lisensya mo, or may ara pilagin man ka mga negosyante or individual nga nag-armas ka o galingon lang kati may katahap bangon sining sitwasyon. Action Hotline. Pero ang problema kay ang mga nagagkomiter sa krimen, sigurado way naging lisensya, sigurado nga way naging permit ang mga armas ginagamit nila sa krimen. Action Hotline. Oh, di ba? Kaya mo ng sitwasyon nga even the group sang mga negosyante na gasiling worrisome ini nga sitwasyon. Ti sining nga aga ho, may ara singin pagwa naman ang Public Information Office sa BCPO nga may presscon sila karon nga aga sa Police Station number 6. Dito na lang mahatag statement si Lieutenant Colonel Ariel Pico. That is why siguro nga lin pa kayo ng ang kontak na to nalin pa sang kagaon na sa sumungdo ay sirado ang iya cellphone. Action Hotline. Ilan taon tani ko na no naman ang investigation nila? May persons of interest bala? Ano ang madalom nga motibo sa krimen? Di karon pamatian na sa press conference sang kapulisan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:45 na. Aringgin mo, no, kokaina, kundi may ara naman pa rin bagong drug operation kag way untat niya, not only in Bacolod City, kundi patis probinsya sang Negros Occidental, may ara man. Online sa hotline. Online sa hotline. Kag actually sige-sige panisubong kuno ang operation nila dito. Joining us this morning dari sa aton sining pagalagad is Police Lieutenant Colonel Frederick Meade, ang hepe dira sa San Carlos City PNP. Sir, mayong aga dira sa imo. How are you? Daw yung way siya sulod to yaw, ko na be. Sir, do hindi magsulod ang signal ni Sir Meade daw. Hello? Ara na, Colonel. Hello? May aga, sir, may aga. Yes, good morning. Sa ito ng mga tagpalamati. May aga si Action Art, dari sa Action Radio, Bacolod. Action Art. Sir, good morning. daw damo kung imo dagin patigayon nga, ano ini man, search and search warrant o pagserbis ang search warrant o nado ini sir ang operation mo da? Yes, gin-base natin ini sa aton nga operation plan Kryptonite. Oo. Bato, Bochilimon, bato ang Kryptonite. Di ba? Okay. So, gin-conduct natin ini dari sa Barangay 5 and Barangay 6 dari sa San Carlos City. Simultaneous. So, simultaneous ni service of search warrant kag warrant of arrest. Okay. Oo, sa 8 naton ka different targets. Aha. Dari sa part sang mostly Barangay 5, ano? So, nag-result ini sa pagdakop sang pulo ka mga suspitsado. Ang tatlo diri by virtue of warrant of arrest, kagang 7 by virtue of search warrant. Okay. So, may duha kita diri o 3 ka high value target sa illegal drugs nga nadakpan. No? And then ongoing pa subong ang markings kag dito ang mga personnel sa Department of Justice, media, kag mga kagawad, undetermined amount of shabu ang na-recover naton. Ano mabalaan siguro naton karon kung ma-consolidate na naton ang tanan-tanan nga na-recover. Pero so, sir, composite. oh yes sir, sa inyo siring nga ma-recoveries to, hindi guro magnubo milyon ng recovery nyo? Hindi ko lang sigurado, ano, mabalaan lang ni karon siguro pag na-consolidate na tanan ining na-recover natin nga mga illegal drugs. Okay, so kumong ang title pa lang na o Plan Kryptonite o Plan Operation na Bato, kag iban pagaling nga mga quandary, no, nga may persona nga may mga pending sila nga mga cases o warrant of arrest sa imo da area. Yes. Yes. So ang ining mga na-mention mo kay nang high value target, sir, nano ning ila kung sa droga nga operation, ano gining ila papel sa San Carlos? Ano ning ila so, operation? So mga ko ini sila nga mga pusher, ano? Dari halos sa area ang nagabakal nga retail sa gibaligyan na naman sa ginagmay. So daw sila ini ka supply. So wala pa ta kabalo kung gaano kadamo ang na-recover naton. So siguro karon makaatag na ko sa initial yes, sir. Information. Pero sir, sino gini, if you may, o kung pwede na nato malawag, sino ning maging subject naton sa operation? Siguro karon na lang. Sige. Actually, 4 ining main target naton high value target. So Okay. karon na consolidate ko na lang siguro karon. Sige, no problem, no? Anyway, ti isa ini, congratulations sa imo and the whole team sa San Carlos City PNP for the job well done. And Yes, padayon, sir, no? Halong lang kay tikabalo ka noon basta droga gani. Kapin pang San Carlos City nga na report ka daw dra makuno ginapaagi nga nagasulod di sa amon sa Bacolod
ang supply doon na kuno sa imo man garin debo ang iban mo. Yes, kay lagyan kita din, no? Open tadi kay dagat mo tadi. So may means of transportation nila sa mga salakyan sa dagat. So amo na. Hindi lang San Carlos ini composite ina, no? Ari diri ang SWAT sang Nopo, Okay. ang Provincial Mobile Group, Regional Mobile Group, upod man aton ang Maritime Group kag Coast Guard. Kag of course ang aton nga local police diri sa San Carlos City. I see. So, kag ang intel sa Nopo, S2, of course, ipadala man diri sa atong provincial director para mabulig man sa aton. Sir, pero sa pangkabilugan, ang San Carlos City in terms of problema sa illegal nga droga, sang ikaw na ang nagpungko da as head o kung tagpamuno sa PNP, ano ang approach naton? Kag kumusta ang status na sa mong sir? Yes, and of course, continuous ang aton drive and campaign against illegal drugs. So, hindi man manigar, nadako gid ang problema naton sa Okay. sa droga. Mostly gani, ining nagdigan niya nadlaw, nakadakop man kita sang 5 ka persona, may 2 ka babayi. Sa hotel ini sila nagatransact na, no? Sa hotel, o mga Grabe, parcel, mga muna, kay para makasaylo-saylo sila. Pero continuous sa aton operation, so nakadakop kita ng ligad adlaw 5. Anyway, continuous ang aton ini, samtang may presence ang droga, hindi tadi maguntat sa pag-operate. Gani kay kun do maabot na gani sila ang operation nila halimbawa sing una sa dalan lang gabay luhanay na kwarta kag kuan mo supply sang droga makita ay lang subong nag-upgrade man sila nag-check-in sila sa mga hotel da o kunano para nga dobulayan man monitor pagaling police ti dapat mission taman na kung paano sila ibaluon ang mga bag-o naman nila nga pamagi sa no. Yes. Magani ka pasalamat man kami sa mga management sa mga ay very cooperative man sila. Okay. Pag nagkandak kita sa operation. Finally, anong mensahe mo sa taga San Carlos City, sir, sa pumuluyo dira? Yes. May ara ka appeal sa pumuluyo sang San Carlos ka mo nagabulig sa imo man? Yes, actually, kapasalamat gid ako no sa pag full support, especially sa aton LGU headed by our the Honorable City Mayor Renato Agustilo. Active man ang aton mga barangay kapitan nga gagawad nga report kag nagabulig man sa aton during conduct of operation. So dapat maging active gid sila. I-report dayon ko na para mabuligan kami para ma-auctionan naton dayon. Sige. On that note, Lieutenant Colonel Med, salamat gid. Subong sir, Lieutenant Colonel ka pa. Why ka pa mag-Colonel gid, no? Hopefully ba si ining kabay pa. Kabay pa. Sige. Salamat gid sir. Good morning and good luck. Thank you very much. Good morning. Thank you. Action Hotline. Ayos, grabe, no? Ang kapulisan, amo man ang isa sa misyon, tamo nga kabalo ka ang mga sindikato. Once gani nga nakita nila, no, naabot na sa pulis ang ilang mode of operation, paano sila nag-deliver sang illegal nga druga, paano sila nag-transact, may mga innovation man na, no, may mga ginahimo man nga bag-o nga pamagi ang mga durugista. Sila do aboy sang pulis kung paano ta transact ini. Abihan lainon ta naman ang approach. Kita mo subong mga sindikato magtransaksyon mabaybast sang mga operatiba ara na gatinera sa hotel. No? Ang iba nagakadto na gani sa sulod sang mga mall, dira maistorya, dira matransact. Kaya ti para duro tao, in kaso makadalagan, kundi dali-dali madakpan. Action Hotline. Tiyan mo ng misyon ka pulis. Nga ilan ni tutukan, ay perti iya, ara manimo, druga nga do hindi sulbar. Ang isa subong nga nagka-problema naman after Station 3, iniya sugpon ko naman lang, ang station na ino, ti karon sila kuno ma-preskon, pero tabo ni nga ang nagkapalagyo ning priso da. May priso na naman ang aligasyon ginlukit kuno ang yabi ang kandado gamit ang barbecue stick. Grabe nga abilidad do si Bernie ba? Si pare Bernie Villacana siya kabalo sila mga yabi na mga kandado na yan gamitan barbecue stick mo.
Balaan ni Pare Bernie na, siguro ba si Ibla ko nakaistorya kay Pare Bernie itong priso? Nga kabalo man siya maglukit gamit ang barbecue stick. Action Hotline. Tinidako, gini naman nga pala mungol to sang jailer. Okay, pasikaan naman siya kuno kaso. Duway pa kamong kadudla ang ligad to sa Station 3 na sampulan matapos nagkapalagyo 4 ka preso. Action Hotline. Ay, war nga pangabuhi ni. Classmate Edwin Imbang, good morning. Arthur Siguenza, gamonitor sila ni Tamtam dira sa Subic. Ginatamyaw lang dira ni Panoy Singguan, tataya kag nanay niya dira sa Mulo-Bulo. Boss, Panoy updanay kamo dakas. Ron Bautista, thank you so much. Kay Parikoy Chopoy Magbanwa sa Pungsod, China. Bro Jo Marie Estupa Sr., good morning. Amuman kay Jose Mongcal Torilla. Action Hotline. Morning man. Kay Josephine Morillo Sibil. John Liado niya good Friday o Saturday na subunga. Araman si Martin Gonzales. Toto Martin, musta ka na? Jas T. Lim. Araman ka monitor, Edfil Isparagus sa Balibadlan. Sir, kumusta ka din ang assignment mo subong? Si Sir Raul Casiano. Salamat kita. Kay Sir Andy Delgado dira sa Pungsod, Japan. Barangay Kapitan Rodney C. Carmona sa Barangay Sumag, good morning. Action Hotline. Si Bandera Melvin, gamonitor man si Sir Roger Montalvo. Maninoy, happy kwanda, monitoring. Nelda C. Guanse, Glenn Mark Artanga. Salamat dira. Araman ka monitor si Dr. Zifar Gerhardt V. Kailian, si Franco Villanueva Osorio, ang amigo ko man, buwid lamang ko ni Jeffrey Syukon. Musta ka na pare? Huwag kita na idugay na ba? Action Hotline. Joy Archibal Landero, Andrea Amanda Jaime, Madam, hi, good morning. Dingdong Guzman Severino, Araman ka monitor, Daisy Binyomingan, si Richel Arsenio Cobol, and of course, Red Fox Dilasa II, Christy Ilichicon, kay Maninoy, former Councilor Alex Paglumutan, ara na subong dira sa Palawan, kumusta na? Action Hotline. Ariel Kayanan, Richel Arsenio Cobol, Jose Gerson Lapinig Honyo, morning. Araman si Percival Villamor, paring Percival, sige si retired Colonel Placido Hintulio. Wow. Harapan si Bro Sigfred Sapa. Hanilin Jimena. Salamat dira. Gapamati lang ko di Permia. Pampanga ka na agamate. Wow. Kumusta na? Way ka plano magpauli di sa Kawayan, sa Mulo-Bulo, Toto Edwin Imbang. Action Hotline. Bati ko no damo kung nagigkwartada ko no sa inyo da. Gamonitor sa kuno sa Pampanga. Ti grabe gurong halit man da no. Batangas actually grabe itong kalitan bangod sa paglupok sining bulkan na Taal. Action Hotline. Kay Inday Elin Jing Caborobias, morning. May lang ang pagmonitor, ari man ni sa Japan. Action Hotline. Sa inyo na, no? Salamat gid sa tanan naton nga mga tagparamating. Iba ng mga mensahe, ni grupo pakaronan ta ini kag ang inyo gin padala nga mga kwan diho, nga mga komentaryo. Ay, kumusta gali ito ang kwan man? Need your support? Okay. Matik na ya SM, no? Matik na kay SM. Salamat kita. Eleksyon sa Negros Press Club karon na sa hapon. Tibaw ang pambato sa Aksyon Radio di apat gid, apat. Malagani way kamiyembro si Paring Bernie. Kamiyembro si Paring Bernie, matiyag ko ng kandidato man siya mo. Action Hotline. Duty as to subong sa may ati mayo. Paring Bernie, mayo ang tulog na. Hindi Kumusta ka na?
Hidlaw na ko siya kung hindi din nga may follow up siya nga may release ang chiki, ha? Hindi kami magkitaay ng duha. Ang sadya pa kayo kung magkanto di siya nga may releasing siyang chiki niya, why siya pamugno? Gariktalo siya. Kung anong tapo kay paring Bernie, may sala ko siya. Igo ko mabay baluan sa sulod sa opisina, may gin-release nga chiki. Di laog ko lang na, basi sukton sa blas tagay mamayla now. Ling tagay mamayla na, no to kununoy, bati adamon, tundo may chiki, di laog ko lang na. Ginautis ko lang na si paring Bernie Villacanas. Action Hotline. Technical partner na to na. Dito iya sa may transmitter side, no? Okay. Ari ako, ikuanong ko lang ni mga mensahe yung padala nyo. Kay ka lang manikro nga basi masunggod pa ini kundi ita mabasa, no? Jocelyn Kalamaan, no? Good morning, Action Art Monitor naman kami sa programa On Board Isuzu Elf Delivery Van. Going back to Bacolod from Silay with Jupiter Silobrico. Ang gwapo nga piloto. Ba, grabe ba? Action Hotline. Emmanuel Miraflores Cuales, watching live from Qatar. Paring Simeon Ronquillo, paring mo di sa Barangay Abonan, ariman always naka-monitor sa Action Hotline, pre. Mayo na, kumusta na to ang atong tanom na? Action Hotline. Michelle Pivida. Good morning, ka-action, watching from Bagos, Cebu, o Bugo City, Cebu. May gaga sa family Banziloy, Krusty o si Rusty, kag baligwat nila sa Barangay Bunga, Salvador, Benedicto. Si Saldi Riston, good EM, monitor man siya kuno sa Villa Maria. Salamat. Ang inyo pagmonitor kag pagpadala diri sang inyo mensahe dako na ang consolation para sa amon no mahibaloan namon nga ra kamo iya why untat nga nagamonitor. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Hotline. Alas 9:10 na. Morning lang gali kay Jana Costa. Nyag sunod Happy Fiesta, Barangay Tabunan. Ang BMC DJs team
target of Bago City. Salamat gid, no? Gamonitor sila da. Ayos. Si Sir Edfel Isparagusa Baribadlan, nabasa ko na kay Sir, thank you gid sa pag-monitor nyo. Karon nga aga. Ayos. Damo, mga may artista naman nga nagpamuno naman liwato. I mean, may kaso nga na sa pagpamuno. Nano ini man? Subong nga tiyempo galing way pili ni, no? May mga tao gidya nga abot do ka dasig mapikon ng mga tao subong, no? Kag may ara nga do hindi kapugong kagalingon nila, no? Nga naka kahimo krimen, no? Kilala mo ni siguro Axon El Rimo, CG Roman Niobla, nga artista, siguro naging dakop naman siya kay may ginbuno naman siya. Tingala ko si Yado Yado ko dibla, Yado Edmon. Tingala ko na siya damo binuno do way masang reklamo. Kasi kasako, ano ginagamit yung kasundang ni nga? Hotline. Sige, ang iban nga mga mensahe niyo, mga matmatong ko lang ni kay sinunoy manggubat, noy. Ang imo ya pa si Bangdan mo yung mga ga-drive sang e-bike kag mga e-trike ni. Nya ga monitor ko di, aksyona't mga driver motor e-bike siya ga pangawat, adik pa. Hindi man tananoy. Amo na bala nga may mga taxi maganing ginaligar sa ang mga taxi driver maganing ginaligar kag mga jeepney driver nga nagayop-yop man. Hotline. Hindi niya silingatanan matinlo ginoy mo may it's a personal choice ng tao. Tibisan ano pa nang iya trabaho kung nagahimo kaya sa hindi amo kag gusto mo ya magtilaw, no? Sang droga bisan hindi mayo timuon mo ginay kong kaisa. Hotline. Morning lang kay paring Basti Girhinbaw. May pato na kunugin preparar si paring Tuto Kirubin Mayang sa Talubangi para sa sinulog. Galing kay daw hindi kita kalin din, no? Kabudlay gid nga gwa kita balaki kadamo sa mga trabaho tapa. Hotline. Bisan Sunday kung kaisa doon way kita hindi kakahulag kadamo obligasyon. Kay Madam Oyen Colmenares, amo ini ang tiya ni Angel Locsin. Sunod gini sa iya si Angel Locsin mo. Hotline. Ayos way nagaling ko tiyempo diri sa aton pagpangalagad, no? Ang hindi ko malabutan nga mga mensahe, si Romar Monsirate, tamtam, si Ruben Lugarta sa USA, good morning. Hindi ko malabutan nga mga mensahe, ti pasensya, gina. No? Sa iba naman nga mga public affairs program sa Action Radio, Bacolod. Ang aton lang reminder sa inyo, dapat ipasiguro tagid nga mayong kondisyon sa aton lawas anytime of the day. Kag ginamaangkon talang kung mayara kita sa produkto sa Dr. Alfred's mga capsule, especially Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Produkto nga kompleto sa vitamins and minerals from A to zinc. Amo na ya, kakompleto ang iya sini matag sa lawas ta. Tiwan sa kompleto sa vitamins and minerals, layo ka sa anuman nga balatian, masakit, ang lawas mo protektado mo. Ang mga common illness hindi ka dali tapik-tapik. Hindi ka dali tapik sa lawas mo. Naan amo nang ginapabugal sa Dr. Alfred's. Bisan ano kada mo sa imo ginakaon kada adlaw, gina-intake mo kung kulang sa vitamins and minerals, tipigaw epekto ini in general sa lawas mo. Hotline. Pero kung Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, ingiparis mo dira, bisan kulang-kulang lang ginakaon mo, pero kung kumpleto yung vitamins and minerals, bangod sa Dr. Alfred's products, di kundi sulhay ang imo sini, panikay-sikay kadadlaw. Hotline. Tandaan na, nagabulig pa ini, agod nga, ang imo problema sa insomnia, mahatagan solusyon. Damo phytochemicals, may rejuvenating effect para son, nga nagahuben ka tulukon. Hotline.
Why na kita panahon diri sa inyo palatuntunan action hotline sa gihapon Sabado kita nga presentation January 18, 2020. Good luck sa tanan ng mga kandidato sang Negros Press Club. With action, Oliver Pason sa technical side, backup si action Elry Dutilios, ka-action Dorel Cabato. Kung naman action nagtayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,